mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, balat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ika-26 ng petsa sa bulan sang Abril tuig 2022 mga kaaksyon. Gahabil-habil na ang inadlaw sa bulan sang Abril kag pasok na kita sa bulan sang Mayo ang adlaw sang kabulakan. Pero siling nila kuno adlaw sang mga politiko. Ang bulan sang kabulakan mangin bulan sang mga politiko. Ay perte. Sige lambada na nga to siling nga mga kaaksyon samtang nagainit na ang nabilin mga kaaksyon nga mga inadlaw sa before pa man ang eleksyon ga amat-amat na init kag tingiban sini ara sige-sige sa pagkampanya paglagulag sa pila ka mga areas nga ilan nasakupan sa sining mga inadlaw nga nabilin mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Bakas sa mga kandidato, plastar lang insigida sa inyo sining tinutuyo para maintindihan sa publiko ang inyo sining pagpapili sa anuman sining posisyon. Ay, pwerte Welcome diri sa aton sining pagpangalagad. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan. Daw ka init no, daw ka ginot gid sang sitwasyon. Ambot sa pila ka mga areas diri sa Bacolod kung may pag-ulan-ulan man na. Pero diri sa Bacolod daw manotisya naton nga kung masingki ang politika, masingki man ang butlak ni Haring Adlaw. Ay puwerte no. Sige kag sa mga kaaksyon tang nag-monitor sa sining udto, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga ginaabi-abit ang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag sa bugos nga Negros Oriental. Nagapangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa Kanginan and sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Klanen Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon dugay-dugay aton hibaloon mga balita gikan sa ato sini nga mga action reporters kalakip man ang ato sini nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sini nga palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sini ka aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial dalon dugay-dugay ni aksyon na Marlon Hinovia. Exemption para sa National Housing Authority Financial Assistance ginpangabay ni Gob Lacson sa Commission on Election. Kaga 2022 Transparency Roadshow ginpatigayon sa Bacolod subong nga adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Action Dale Salazar, ordinansa nga nagapain sang 5 milyones pesos para sa proyekto sang Community Association sa Bacolod permado na ni Mayor Bing Lunardia. Sa BCPO naman nga balita karon dugay-dugay ni aksyon na Eden Abuso, Bacolod City Police Office wala man sang may na-monitor nga mga aktibidad nga makatugas ang worst case scenario sa eleksyon diri sa siyudad sang Bacolod. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni aksyon na Brian Morden, PNP absentee voting umpisa na subong adlaw. Kag pagpatay sa mekaniko ginaasoy o ginasunod din sang Himoylan PNP sa illegal nga droga o ginaangot ya sa illegal nga droga nano ining sa likod gid sini nga taga Bacolod nga didto sa Himamaylan nakitaan ining bangkay. Kag sa balita sa patrol mga manunudloho nagpangabay nga pangapinan sila sa Commission on Election kung may magharas sa ila sa adlaw sang eleksyon. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon no Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz sini may kang tanan sa mga vote counting machine nagabot na sa 2nd District sa Sagay, Cadiz and Manapla subong adlaw. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patiño sa unang distrito, mga manudlo ginpaidalom sang Commission on Election sa Banwa sang Calatrava sa final briefing bilang mag-serve sa Electoral Board sa mabot nga election. Sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar sa Banwa sang Manapla, isa ka shooting insidento nagluntad sa Banwa sang Manapla, suspect sa krimen na kapalagyo. Kag most wanted person nga pangatubang sang kasong rape na dakpan man ini mga kaakson. Sa balita nasyonal mga kaakson, masobra 700 ka mga pasyente nga may COVID-19 sa Pilipinas yara na sa critical nga kondisyon suno sa DOH. Kag COMELEC Commissioner George Garcia ginkontrang palayag ni Commissioner Bolay angot sa pag-aresto sa mga tawong magapakamalaot sa Commission on Election. Kag mas malawig nga transition period iapila
sang DTI antes ang pagpatuman sang excise tax sa plastic bag. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa atong sunigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagachibog ng halos kalaban na nakapanyaga na siguro. Ang iban sinig himos pa man, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon BBB program mga kakson. Kay tirahon tana dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Martes, April 26, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 31 kag 4, liwat 31 and 4. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksontang nagpamati sa sining udto mga kakson. No? Kay Ana Sinoro, dinis Richard Tibor Roma, may lang pamati. No? 13 ko do hindi makita. Dali lang ha. Kay updates pa eh. Sige. Ang iban wala ga pakita, no? Sige lang, basi diri sa piyaka. Ni si Jasmine, may lang pamati idilaos, Maria Victoria Paredes ngo, Marilo Travilla Catinoy, no? May lang pamati Marilo Travilla Catinoy, and Jamaica Hara, Rufino Era Gabinio, Imbong Jocampo, Kevin Makulob Bangkala Galiosa, may lang monitor. And likewise kay daligid lang ha kay para ma-check naton. Okay na tamyaw tanan ni. Idilaos kag Nanay Isabel ara lang ga monitora dira sa Victorias. Ayos. Sige. Joan Salmiti Isiha, may lang pamati. Joan Salmiti Isiha. Joshua Christopher Bilas, may lang pamati man sa imo iho. Joshua Christopher Bilas. Okay, thank you gid. Elvira Hilogo from Fernville, Pahanukoy. Salamat gid Elvira Hilogo, no? Imbong Jocampo listening sa Maaw, Bago City. Ayos, sige, daligid lang mga kaksona, standby. Mabalik lang ta dugay-dugay para sa aton sining mga kakson sa kay Mario Olvido Aquesa, naging agaw siya. Tamyaw lang si tawi kuno sang si Chopulo. Salamat gid Mario Olvido Aquesa. Daligid lang mga kakson na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa Unig sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ng aton oras mga kaaksyon. Sige, samtang pamiyo-miyo ng halos kalabanan nakatsibog na mo. Ang way pa magkatsibog pagmatamat na. Diri kita na life extension coffee mix mga kaaksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONE. ACS-CILIONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILIONE. Submission of entries is from February 28. Kaduan tanang balita ni aksyon na idinabuso mapapatrol kita mga manunudlo nagpangabaing pangapinan sila sang Commission on Election kung may magharas sa ila sa adlaw sang eleksyon. Kagulay yunon taning parte sa investigasyon sang Bureau of Fire Protection na ginanggin kabangdan sining pagkasunog sang isa ka balaligyaan at the same time balayman kagabi dira sa Dalan Gonzaga sining syudad sang Bacolod. Aton hibaloon na Huyabakson na ida nabuso sa patrol. Aksyon na din. Action na next nagapangabay ang grupo sang mga manunudlo nga mag-volunteer sa adlaw sang eleksyon nga ti pangapinan man sila sang Commission on Elections kung may magpangharas sa ila sa adlaw sang eleksyon. Pero kay Richard De Langre, Presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, nagligad nga eleksyon na siya regularly. May mga pila ka mga manunudlo ang naka-eksperyensya sini kag hindi na nila luyag matabo pa sa sining eleksyon. Dugang pa, may mga ginhatag ang DepEd ng mga hotline numbers nga pwede matawagan sa mga manunudlo. In kaso, man may magpanghara sa ila, kagin pangabay man sa Langre nga mapasar sang Senado ang pangabay nga i-exempt sa buwis ang honoraria bala sa mga manunudlo, kagin nalauman nga bisan pa kuhaan sa buwis subong eleksyon kung pasado na sa Senado kag mapermahan sang Presidente. Mahulat lang sila kuno action rec sang refund sa palabuton kung maaprubahan gid man. Pamatinaton si Richard Helangre. Then may ara pa kita nga teachers hotline nga in case nga iharas o paubo naton teachers kung may problema sa polling place. So makatawag sila dira sa hotline kay link naton ina sa aton man sa inyo mismo sa aton media, sa aton nga mga watchdog sabi kag mismo sa PNP no, kag sa aton Alliance Pastor Teachers sa Manila. Anding sabay naton mga voters nga kay alas 6 aga masugod ang votation sa May 9, palihog ti aga-aga pakamot, and then kung daw medyo ginawa ulat-ulat ang number nyo, hindi lang ka mo magsyagit, dira nga ba kadukay na di sa ako, no? Kung ay po kung sa pa, kay ang aton teachers, ang BI naton, please sure na ina. And then, matako pinala cities ang gabi sa May 9, hindi lang natin guro pag-ihulaton gid nga matakop gid parang count na gid man iba nato nga mga voters yat tidog ka paligis para ulat-ulat pa man to sang May 9
May 9, 6 to 7 kung 6 to 6 lang ni. 6 to 7 action rep. Alas 7 pa matakop ang voting place? Yes, so amo man tong hambal na gligad man sa taga DepEd Region 6 nga 6 a.m. to 7 p.m. pwede. Hindi dapat i-clear tani sa komisyon ng eleksyon kay ti primero daw ang ihibalo sa ngalos kalabanan lasay sa ngaga ma-open ang voting centers and by 6 o'clock sa hapon masira ini for the preparations na sang counting. Pero 7 subong action rec. 7 o'clock na gid ni piyo na 7 ni. p.m. 6 to 7. Oo. From DepEd Region 6 na nagliga ng interview man ta. Amo man to ang balila. Depende ang nagambal sini pre sa komisyon ng eleksyon bala aksyon din now. Kung ano gid oras ni? O ipa-sure ka na sa COMELEC Action Rex. Pero sa duha na ka sa DepEd ni ginano ko region kag dire man abi sa aton ka grupo sa iban nga mga manudlo nga maga-volunteer 6 to 7 kuno ya ang polling centers. 6 to 7 gid. Then pag 7 amo na start na sila dayon sang pag-send man sang vote halin sa vote counting machines kag amo man ang pangabay nila nga hindi na nila kontrolado tanan kay liga to kuno madumduman to action rest na nag-shutdown to kuno may brand out to nagligat nga election kakadaon nagbalik ang puro mga maestra ang ginbasol kay nga ako na nag-brand out pero dasig na ni siguro kay machine na ni action din mo. Take a bypass and rest kag wala man mga glitch bala mo nambal niya wala man mga problema sa kuryente abi ang brownout na lang ni ang problema kung kaysa sa counting mo kay ti brownout pero ti may mga standby generator. Galing way ni Goro standby generator ni. Hindi man makumpleto ang tanan kag ti mismo mga machine action rest kay kung sa kay Sir Arnaiz pa nagligad kay sa Comelec province pagalit nagligad nagambal sila na on the day naman lang na iya makita ang mga official ballots hindi mo man na day before, hindi ba na nila ma-open para ma-check da kung may ukot da nga hindi mabaton sang machine o kung ano nga sitwasyon. Pero ti may haraman sila sang mga backup pero ti amo lang ginapangabay nila nga tani tayo yun kag siki-siki lang action rec. Gani man dapat way lang sang trabisiya blagay nagahilapit mo. Kabay pa pero so far sa naibaluan naton yung sa mga resources sa interview naton wala pa man gidya siling nga nakaabot ang mga official ballots kag other election paraphernalias diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod pero ginalauman by this end of April. Pero ang Cadiz manapla kag sa Gayo may distribution na sang mga treasures mga vote counting machine bla mga BCM. Pero mga official ballots sa Shenrex abot lang kung nakaabot na basta ginalauman to nga by this end sang April paabot na. Sige. Ato lang i-update ang COMELEC Yes, kita Shenrex. Pero sa bahay naman sang sunog na nagluntad kagabi sininga aga Shenrex balikan paliwat sang BSP Bacolod ang ginluntaran sa sunog dito sa JA Building Corner Gonzaga Lopasina sa koping isang barangay 26 syudad sa Bacolod. Palayag pa lang nila kung ano gitong cause kay ginahibalo pa nila action rex especially nga ti mga motor parts to daan kadamo sa mga kagamitan dira sa sulod hindi pa nila Din ginagalin ng kalayo to action din. Wala pa sila action rex kaya actually nag-interview ta kay Sir Ligaspi kay ginahulak niya paliwat ay investigador kay nagbalik diri sa nga aga sa JA building pero ti hambal niya okay naman to ang apat sa mga na-rescue bala pasalamat na lang gid nga wala na tamaan action rex kag gina-check pa nila ang mga fire exit to tani isang building kay supposed to be dapat may ara gina kay tatlo to kapanalgan so hindi man pwede nga isa lang ang entrance ug exit gid nga kung may emergency cases nga mo ni wala gid choice kundi mag-agi sa mga kabudlay agyan like do may fire exit gid man tuguro kagabi galing kay ambot nga nung natabo to gabi basi kon part na to sang pagratol bla nila manaw. Posible man action rex kay sino man magdahom nga tunod sila sa babaw dito pa mag-umpisa man ang sunog.
Oo, pero amo ning ginaano man action Rex ang BSP bala nga reminders man nga example, bisan may tawo pang inyo balay ang mga nakasaksak na kung wala man lang ginagamit ang mga kagamitan, hindi na lang pagpabayaan nga nakaunay saksak. Kaya hindi mo ginbabalaan, dala pagit sang init, subong sang Pero panahon. nanong initial grabe. tong ginhalina based sa report sang Bureau of Fire Protection? Wala gid sila action Rex ka palayag pa, kaya ang balila hindi man easily ma-disclose kid. Actually, ang estimated lang ganit nila, 4 million 4 pesos million? pa lang. Oo, yapon. Hambal ni Sir Legazpi, subject to change pa na, kay basi may i-declare pa ang Pamilya. tagiya to kag mga trabahante kung naara pagid sila mga kagamitan nga nagkalasunog dito action Rex. Balitalin sa patrol ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol. Live Extension Super Fiber. Anay kita. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng atong oras, matapos ang balita sa patrol sa katuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ordinansa nga nagapainblas ang 5 milyones pesos para sa proyekto sang Community Association sa Bacolod, permado na ni Mayor Evilio Lunardia. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, ginanunsyo ni Bacolod Councilor Dindo Ramos nga ginpermahan na ni Bacolod Mayor Bing Lunardia ang ordinansa nga sining gin-author kung ginduso kag ginaprobahan last month ang City Council ang din sa paghatag sang 5 million pesos or pagpain sang pondo na 5 million para ini Action Rex sa mga infrastructure projects sa mga community association diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. Ang mga community association Action Rex nga wala na pa nag-decide nga mag-relocate pa sa mga relocation sites sa siyudad like diri sa bahin sang Araw, Abada Iskay, Barangay Handumanan. Kaya according diri kay Bacolod Councilor Dindo Ramos, may mga community association Action Rex nga sila na mismo ang nagasto bala or nagahulog-hulog sang duta nga ila sini nga ginaestaran pero wala na nagpanabad pa sa syudad nga magpangayo sa relocation site na according siya nagakaangay man nga dapat hatagan sa mga benefits kag serbisyo. Action Rex rason na according kay Councilor Dindo Ramos ang iyang explanation sa bahin sa relocation site Action Rex ang syudad mo nagagasto sa mga drainage, sa mga footwalk, pagbutang sang linya sang kuryente, water system, kagiban pagid Action Rex nga mga proyekto para ma-improve ang relocation site. Pero according to iya, may mga community association naman Action Rex nga suno sa iya wala na yang nagpangayo pa sang relocation site. Rason nga according siya dapat hatagan man sila sang importansya. So ang 5 million pesos under sa sining ano ning ordinansa, community association Action Dale? like ang mga pamalayable Action Rex nga nabutang sa pribado nga mga lugar, kagini mga tagiya sa mga private property, daw ginbaligya na bala sila ang lote Action Rex. Like sa mga subdivisions? Hindi na siya Action Rex cover ang mga subdivision, kundi ang mga labanis sa mga urbana
nga mga barangay action Rex. Sa mga nga bali Councilor Dindo Ramos nga tian sa dili ka lugar nga nabutang abi sa isa ka private nga mga property at sa ulihigin baligya na lang balasan tagi action Rex sila ang komunidad. So amo siya ginatawag nga community association. So according kay Councilor Dindo Ramos, since wala naman nagapangayo o nagpanabad abi ning mga resident action Rex sa kalugar nga magpangay pa sa relocation site sa syudad. So mas maayo nga hatagan man sila sa benepisyo. Rason nga iya siniginduso ang nga ordinansa nga nag-allocate sang 5 million pesos sa kada tuig para sa mga accredited nga mga community association action Rex. Ang 5 million kay so far dito sa Bacolod City sa record ni Councilor Ramos, may action Rex ang 76 tanan ka mga member association. Ang Federation of Homeowners Association Incorporated nga tiing kasagid man nga magpangabay sila action Rex mera sa mga natungdan nga mga opisina like City Engineer's Office ang pwede makapatigayon sa mga validation, verification kung ano gid man nga mga proyekto ang luyan nila. Like sabi ka community association, pwede sila maka-request sang footwalk like mga multi-purpose center kaliban pagid nga mga infrastructure projects nga pwede ma-improve or ma-develop sa isa ka lugar. Haring tingog ni Bacolod Councilor Dindo Ramos. On-site na lang ang mga housing projects na wala na sila yan nag-avail sa relocation site dito sa Amada, handumanan kan sa araw, ini-acquire din nila through their own efforts, no? Either na-repurchase sila sa tag-iya or CND assisted sila ng mga association, community association. So hindi sila nag-acquire din sila sa ilang relocation site or sa ilang housing project. Wala na sila sa assistance coming from the city government. So nag-ihimo kita sa ordinansa nga ang syudad sa Bacolod na-appropriate sa 5 million pesos para ni sa ila, no? Ang identify kung sinong beneficiary sini among ilang federation, among Federation of Homeowners Association Incorporated. So may 70 plus members ni sila all over the city. So ang ilan na lang niya ang Mother Association among i-identify kakung silang amount through board resolution para at least maka-avail naman sila sa benepisyo coming from the city government of Bacolod. Kaya wain sila yan natin niya binggaan sang funding as much as na ginatag sa aton ng mga relocation site. Action Rex na batian si Attorney Councilor Dindo Ramos. Bisan nga naparmahan na ni Mayor Bing Leonardia ang approved nga ordinansa din pa isang konsehal nga posible pagkatapos pa Action Rex ang eleksyon maumpisahan ang implementation sa sining ordinansa since cover pa sang election spending ban Action Rex ang ini nga ordinansa. Kasabat ng taga DPWH? After lunch Action Rex, magpatawag si District Engineer Jaime Javillana kay na mga around 10 to 11. Mayara pa siya sa meeting Action Rex. So dugay-dugay ginawalat natin nga sining response. After lunch Tingaway na sa waya ma-inform ng taga-syudad daw sang obraya na nga pangpuwa ba pamuho-buho na sa mga dalanon tada? Yes, Action Rex. Sa siya gusto natin makuha sang sabat si Engineer Javillana kay base may araman sa Action Rex ang explanation no regarding sining pagpabutyag sang pagkadismaya ni Attorney Dindo Ramos kag sang pamunuan sang bitaw Action Rex. Nano man ang explain niya kay bisan magsiling sa nga under niya samon nga proyekto pero covered kamo sang syudad ara gagi sa syudad ang proyekto ninyo dapat kinpay balon nyo man bisan hoy taga syudad da ang traffic naton da ha kay makayo kami sang dala namo mabungkal kami da. Yes, Action Rex. Swerte mo na bala. Actually, sang last time na-interview natin si Engineer Javillana, pero naka-mention to siya nga every time mag-conduct sila sa mga proyekto Action Rex, may mga coordinations sa City Engineer's Office kag sa Bitaw. Pero iniya wala. Daw lain Action Rex ang statement sa piyak nga kampo, sa natungdan nga kampo, kag lain man ang statement sa DPWH. Pero basi dugay-dugay, may mga bago man nga statement si Engineer Javillana regarding sa concern ni Councilor Dindo Ramos since buwas nga adlaw ang sesyon sa unang panglungsod nagapangayo pato siya sang authority Action Rex sa ST kung hatagan siya sa otoridad nga mag-file sang kaso nga abuse of authority sa Office of the Ombudsman against kay District Engineer Jaime Javillana Action Rex. Malitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 na mga kaaksyon. Daligid lang sa mga kaaksyon-taksyon na Marlon Hinovia standby sa Kapitolyo. Diri kita naiho DTX 500 capsule. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag Kay mayarang roadshow nga ginpatigayon ining 2022 Transparency Roadshow ginpatigayon sa Bacolod subong adlaw kag exemption para sa National Housing Authority Financial Assistance ginpangabay na ni Gob Lacson sa Commission on Election. Yaring countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Lorex, doon na lamang kabagay ang ginaulat sa gobyerno provincial sa Negros Occidental para maumpisahan ang pagkapanagtag. Siling ginaulat sa linibo ka mga beneficiaryo nga Typhoon Odette victims. Bulig financial ini ang halin sa National Housing Authority o kung NHA nga ang kapugusan nga balor 90 milyones na pesos. Sa mga agagin na palayag ni Provincial Administrator Attorney Rifano Diaz II nga namatunan nila ang ginplastar nga kasugtanan o kung Memorandum of Agreement ginplastar mismo sa NHA kag natala na ining taga-permahan. Sa pagkabaton, hambal ni Diaz, si Governor Bolacson insikida nga nagpadala sang letter request agad po nga pangabayon ang Commission on Election con Comelec nga i-exempt ining pagpanagtag sang financial assistance kamati nalapunta na gitman sang election banning period mo, so hindi mo ni pwede mapanagtag, so wala ka nakapangayo sang exemption halin sa Comelec. Malde Diaz, kung kasalig man si Diaz kasi Gov Lacson nga aprobahan isang Comelec, kasalig ka ginaulat lamang tiri kung saan o nga adlaw ipadala. Why pa nisla ka request sang earlier than that tao? Subong pa lang sila nag-request? Why ba ka hindi pwede si Gov Lacson makadirekta padala sang request kung waay
sang napasa nga MOA ang NHA. So pagpasa sang MOA, kapis ang MOA sang NHA, amo to yung sigida si Gov Lacson. Nagpadala sang request. Ang ginahulat na Action Rex, ano man nga adlaw siguro sa mga semana, dasig ba lang sa mong mag-akto ang kumalik nato dari sa probinsya mo, pati sa regional nga talatapan. So pag padala sa exemption, dara na mahambalanay ang provincial government kag NSA kag schedule na nila ang pagpanagtag sining financial assistance. Mabase niya sa listahan nga ginpadala sa naglain-lain nga mga banwa kag syudad. Why na so far sang problema hambal ni Diaz kung listahan ang paghambalan kay kulo kompleto na tanan nga master list sang tanan man nga LGUs ara na plaster kag na padala na. I-plaster na lang sunod kung diin nga LGU umpisahan or base mangin synchronize kanin mo. Kag bayaran lang sila sa iga-assign nga mga tao dara mismo sa banwa or syudad kag may tao sa NHA, may tao man rin sa provincial government. Ka mga lugar ganito? Ano nga mga lugar to? Tanan kuan ini mga biktima sa biktima sa nga bagyo ulit. Dito to sa sur nga bahin mo kag central mambla mo. Yes, so Southern Negros in particular, 5th District, uli laban, ang halos taranda nga mga LGU sa 5th District apektado, may listahan na sila ginpadala. So muna ang hatagan, every family, 5,000 pesos, uniform palaryo sinaksyon Rexa. Diba, basta wala lang politika, kung matabugid man nga ipanagtag na tiyempo sining nagahilapit nga eleksyon, walang politika ha? Why naman siguro sumreksang pwede makaingabot ni kay ibase na sa listahan nga gin-submit na nila mo dari sa provincial government. Ang balantayan base kung may ara balaw sang imbes 5 mil, 4 kung 3 mil lang na baton. Amo na balantayan ka. Amo na. May cutting off bla? May cutting off, may cutting? Kalaban-laban amo na delikado kung sakyan sa mga dahak-dahak bla. Sa mga taga-barangay or taga-banwa or taga-syudad man. Dapat 5 mil kita kaya mo lang nasaad sa Memorandum of Agreement. So, 90 million, ang 90 million na Sunrex, kung i-divide mo sa 5,000 pesos, 18 mil ang beneficiaryo. 18,000 ang makabaton. Sinado na 18,000 pinagsun na Rex. Kung mag 5 mil? Mag 5 mil. Amo ba 5 mil kimang kada isa? Paragtag. Kung mag 5 mil, pero ang ibandera basi kung may magayobla, tag 4 mil na nga, ibanda, ikwanta lang na. Pang partidat lang sa ibantang mga lideres bla. Hindi pwede. Hindi pwede Sa mga beneficiaryo, kabalo man sa Axorex nga, ipabalo sila guro nga sila isa sa mga beneficiaryo. Tawon nyo kita, 5 mil pesos ang dapat patunon nyo. Yari si Provincial Administrator for Diaz Angodi. Ang aton NHA, bago lang nag-abot ang ilang Memorandum of Agreement signed by their manager. No, it was received by my office, and immediately si Gov already petitioned to the COMELEC that an exemption be granted so that we will be able to disburse these funds even during the campaign period. So hopefully maaprubahan, and I hope nga ang NHA will also assist us. No, kompleto ng tanan-tang mga requirements, master list of beneficiaries, and tanan. Ang pinaka-ginulat natin was the signed Memorandum of Agreement of NHA, which was given to us. Nakasubmit na ito ng LGUs? Yes, na-harmonize and na-finalize na ang tanan-tang mga master list. Ibang balita, paglalabang na tapos-tapos sa dari sa may Negros Residences, dari sa may Santo Tawag Balang Kadiwa, Kadiwa Center, dari sa Metalang Sangatos Clausura sa Bacolod, ang 2022 Transparency Roadshow. Ang pinaka-highlights dari ang pagpermahanay sa Memorandum of Agreement. MOA angot sa implementasyon sang GEO REST PH para sa Negros Occidental. Nagpermahanay diri sa Gov Lacson si Antonio Diaz, ang sabay sa DOST FIBOX, GEOREST PH, si John Harold Pabolso, ang sa Department of Budget and Management, si
Assistant Secretary Achilles Gerald Bravo, ag sa DPWH Meraman, no, si Andro Santiago, no. Ang katapusan diri ang naghatag diri sang closing remarks si Secretary Martin Andadar, no. Ang piko. Oo, sang PCOO galing kayo. Sa ara gid man sa gali. Why din presensya ya, video lang. Ha? Via video. Okay. Video message na Action Rex, kamahin sa sang closing remarks, no. Ari ang palayag ni Diaz Balikanta may katara sa highlights nga pagdetermahanes sang MOA. That was a MOA between the province of Negros Occidental and FIVOX and DOST for us to use the platforms that they have for GIS. No? Dala na nadara ang aton mga geomapping, geohazard mapping, and all those things that we can access. So that is for all of us to be able to tap information that is available on our national government agencies ng mga platform so that we can act fast and effectively, especially during mga calamities, no? Earthquakes, mga floods, no? Kita nato ng aton nga mga geohazard mapping, and pwede man mabutang to gani ang contact tracing like what they did in Metro Manila. But we have our own, no? Ang aton yung GIS, no? Ara na plastar naman na, which we will also use for our program implementation and monitoring, and we will also coordinate with FIVOX and DOST to improve also ang ilang mga data. Si Provincial Administrator Atty. Diaz, report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Malon Hiruvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga kaaksyon, layhununtang balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa PNP absentee voting, nag-umpisa na subong adlaw ho. Kag maki-update kita sining pagpatay sa mekaniko, amuning ginaangot bala sang himamaylan PNP sa illegal nga droga, mga kakson. Ay, puwerti, no? Ano gid ba lang sa likod sini, alin sa Bacolod, wigit lang dito sa himamaylan ang iya sining bangkay, kag may mga ngalan pa nga pagwa dire, mga kakson ang taghimo sang sining krimen. Yaring countdown sa report ni Action na Brian Morden sa Nokpo. Action, Brian? Action na Rex, mag-aumpisa buwas nga adlaw ang ginatawag nga local absentee voting sa mga miyembro sang Philippine National Police or PNP sa kabugusan nga Pilipinas. So diri sa aton sa Western Visayas, mayara kita sang 4,247 ka mga kapulisan nga magabutar Action Rex. Kag ang Negros Occidental Police Provincial Office diri kag Bacolod City Police Office, may ara kita diri sang 1,745 Action Rex. Kadamo manggali, no? Damo. 1,007 plus? 1,745. Meaning, hindi ni sila taga dire sa Bacolod, hindi man sila taga Negros Occidental, kundi sa iban sila nga lugar, nga gindestino lang dire? Yes, Action Rex, pero may ara man nga ginabalang na-assign sila ya dito sa Binalbagan, pero taga San Carlos sila. Okay, sa panahon ng eleksyon, kundi naman sila assign, nga alert sila, so dapat magbuto sila una, Action Rex. So, ang himuon sila diri, anyways, umpisa buwas 27, 28, kag 29. Tatlo gini ka adlaw Action Rex ang ilang sini nga pagbuto. Sa dinaiwaton? Sa magapadus diri sa Bacolod, kadto sila sa Nokpo. Sa Nokpo sila kay may ara dira sang Comelec officer nga amo ni mag-assister sa ila sini nga pagbuto. What about ang Nokpo, ya? Dira man sila sa Nokpo. Ang Bacolod kag Nokpo, tingob sa Nokpo tanan-tanan. Tilang taon ta na buwas kung makapatigayon sila? Yes, Action Rex, ano?
So, dira sila mabuto, ang ila sini nga mabuto, Action Rex, halin sa presidente, vice-presidente, senador, kag party list Action Rex. Away sila lokal? Why sila lokal. Oo, amo na nang pwede nga mabuto. Do mga OFW, mas Action Rex. Grabe, gali, no? Oo. Di, paano na sila exercise siya? At amo na kay authority sila mo. May duty sila di sa May 9. Oo, so gali. amo na ilang pagbuto, 3 lang kadlaw Action Rex. Kag wala sila lokal, ha? Puros lang national sila, including party list. Yes, Action Rex kanugon ganiho kay Ano, makmumil 7:40 pa? 45. Oo, ti kung pila sa Bacolod ni, pila ni sa... Galing kay ang iban siguro. Ambot kung din nga mga lugar ni naghalalin kag destino lang dire sa Bacolod kag Negros Occidental, oh? Yes, Action Rex mo nang butsilingon sa absentee voting nga inikay sila. Like for example, ang mga police Bacolod ang iban din di man Bacolod non mo. So hindi sila kabuto gid sa local hindi sila taga dire. Tingbon mo Action Rex sa Bugos nga Pilipinas 40,000 sa mga police. Oo, 40,000 sila more or less ang buto temprano pa gikan sa presidente down to party list gid lamang. Action Rex ano. Kita pwede man Action Rex makabuto temprano pa ang katapo sa media. Ang katapo sa mga empleyado man nga may dako nga katungdanan sa empleyado sa gobyerno nga may dako nga katungdanan sa panahon sa eleksyon, pwede man sila ka-absentee voting Action Rex. Tigaling nga mo man gyapon butuhon ta? Yes, amo na Action Rex. Ti kung taga Bacolod ka kung media kaya ano ka na lang? Hindi ka gid pwede kay amo nang regulasyon Action Rex mo. Gali. Kag kung magbuto ka da nga pasubrahan mo nga wala labot, hindi pagbatunon sa machine kay absentee voting ka mo dito ka na bilong. Oo, so mangin invalid ang matabo sa imo sining sa chimpo na lang eleksyon ta. O dito na lang ta kay kanugon man sa buto. Kanugon pa na isang buto ta. Sa congressman, board members, mayor, vice mayor, and konsehal parang butuhon ta mo. Gani, iyawat pa ning mga iyawat pa na iya. Oo. Kag makapuli ta to sa lugar ta laban. Kag makapitik-pitik na to sa mga abyanta maghapuhap sa abaga, bla makapamugno kita. Masilay nga pitik ng inyo ha. Pamugno kay para sa ako Don Salvador talaga sa taga-pulit to. Tit makapulit sa Mahinuevich at sana na hinga balik nagma-duty nakapitik-pitik ta to ya. Gani magkaro istorya ginagmay amo ginaction. Kalipas ang 30 minutos o kung 20 minutos daw larga ka nang balik naman sa Bacolod Yes, amo na. Kaya ang tinutuyo, manangit na pagbuto naton. So actually, pwede nga, hindi ka kabuto para sa aton nga busy kita. Dali kay madula, man ding imong alan, dason nga mga eleksyon. Duwa bla ka eleksyon mo? Duha. Nanigit at low, pero duha na lang subok. Hindi ka na yung kabuto. Di kanugon pa na. Kanugon sa pitik sang mga abyan. Hindi, mga kilalat niya. Kanugon din man matod, kaya mapa-activate ka naman liwat, usik pagit sa chimpo Action Rex. Ari si Police Lieutenant Colonel Arnel Sules ang spokesperson sang Pro-6. Diri sa aton sa Western Visayas nga sa 4,247 ka PNP personnel nga mag-avail ng local absentee voting. Ang atong nga schedule is April 27, 28, and 29. Ang lugar kung sabihin kita maka-avail ng local absentee voting sa mga provincial officers ang aton nga mga police units like sa Aklan Police Provincial Office, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo Police Provincial Office, and Negros Occidental Police Provincial Office. So ang mga PNP personnel naton nga assigned dira tagang mga ibang mga PNP units nga dira man assign, so pwede dira sila mag-avail ng local absentee vote. Sa Negros Occidental, dala na ina dira ang Bacolod and other PNP units naton may ara 1,745. Sa Aklan naman may ara 311, sa Antique 173, Capiz 211, Guimaras 93, Iloilo Province o dira Iloilo City kag regional office kag other PNP officers diri sa regional headquarters naglabot sa 1,714. Mostly ni sir
man yun sila sa Western Visayas, yun nga lang, sa lain sila nga banwa o sa lain sila nga probinsya, yun ang iban man siyempre hindi taga diri sa aton. Oo, mag-establish Action Rex, ang portion lang sa palayag ni Police Angot Sini. Madumduman sa tumatag palamati ligad report naton nga ang mga kapulisan ginapang reassign gini sila mo. Sila binagid kon may ara sila sang pamilya nga nagapadalagan sa sining election action Rex. Yun follow up naton ang Himamaylan PNP ini may angot napon sa pagpatay sa kay Mr. Libby Ortiga tublam ni sa kabikaniko nga taga Barangay Stefania. Ginatutukan karon sang Himamaylan PNP ang tangtanan niya sa illegal nga droga action Rex. Kay sunod diri sa kay Deputy Chief of Police ang Himamaylan nga si Police Captain Romulo Hitilanggo sa pagpangusisa nila kag pakigangot sa Police Station number 4 ining napatay nga si Ortega may pangalan ginman kon illegal nga droga ang paghambalan pero ginakabig nga isa gid lamang ka user action Rex. So gitamangkot naton kung nga naglabot gid sa punto abi nga ginpatay sa muna ang padayon pa nilang pag-imbestigar sa sini nga mga tinihon. Magluwas sina ti gina-check manila ang personal nga mga grudges action Rex but more sila sa porsyento sang drug-related gidiya nga pag-imbestigar. Ang bangkay sining pobre nga napatay action Rex sa gihapon ato pa didto kag wala pa ma-autopsy ini kag ginahulat pang death certificate way pagin makuha sang pamilya action Rex. Ginulayon taman pamangkod kung ano iya amangin kabahin diri sa investigation nila sa kay Anthony Aka Kapmakoy Habilosa nga isagid sa na-mention sa placard nga ra sa tupad ni Ortega. Sunod diri kay Hipilanggo, siya na istorya naman namon siya. Siya hindi naman kilala ining napatay. Kag ining si Boy Tapang, ang kilala ya di si Bibot Morillo gid lamang. Siya asto sa investigation, though hindi siya madala sa pag-imbestigar nga dako aviation Rex sa pamangkot sa Manila. Kag siya pagani ang matawag nga biktima man sa pagbutang sa pangalan niya sining placard sa tupad sining biktima action Rex. Din pamangkot man naton kung prior sining insidente nakaparecord bala si Velosa dira sa police station pamahog sa kabuhi. So no kahipilanggo siya daw waay gida daw linong malana iyang pangalan nga diri sa syudad sang Kabankalan. Yari si Hipilanggo angot sini. Wala pagid pero kung based sa letter sa Station 4 possible nga drug related kay para sa drug watch list. Ay, okay. May ano sa gali, sir, may ano maghambal kita drug related, sir? Ano siya, user or maintainer? Ano ang sitwasyon, sir? Pwede man nga user siya or seller. Okay. How about, sir, na-implicate ang ngalan ni Sir McCoy? Anong posibility ito, sir? Na-interview naman si Kap McCoy, wala man siya kabalo. Kaya mga tao nga natungdan to, pati ang biktima hindi man kilala. So, si Sir McCoy may dala pa sa sir sa investigation, although nga na-interview niya na siya. Nagkuha lang sa namon sa side niya kung kilala yung mga ang biktima kag mga pangalan to sa karatula. Ang isa lang to do kilala, sir, no? Si Morillo, damo to. Oo. May interview sa sir sa Action Radio na muno yung sir nga may mga contractor kag may ginamuno siya nga kasumpong sa politika nga nagamit sang iyang ngalan. Anong posible sina, sir? Gina-check nyo man na, sir? Wala na, sir. Personal nga opinion niya na yan, sir. Kaya nga mo diya focus ang investigasyon na parte lang tayo sa napatay. Okay, so kung ano man ang mga opinion ni Kap McCoy, why na kamoya labot na, sir? Dira lang kamutanan, amo lang na. Iya, na siguro kung may kaso sa nga i-file sa amon. I see. Si Kap McCoy, sir, prior na tabo ni sir, may nakapablatter na siya mga threat sa kabuhi niya? Wala man. Do amo lang gito no, kibot lang gid sa arang name niya sa placard no, amo sina. Oo. Okay. Sir, drugs kag anong isa, sir? Personal grudge damo na duha. Ang sa drugs lang, sir, ang
ang dumidilapit nga mambal namon. Oh, sige. So kung mag-rate tabi sir 1 to 10 mga di nasubong inyo investigation sir. Hindi pa kami sure kay halos wala gid kami blanco kami. Okay, sa pabakulod nun siya mo. Sir nga, way pa na Oo. yabang kay Sir ha? Anong rason sa family, sir? Medyo, martis na. Balik agapon naglakat siya family galing kay wala kay nga agaw kuasang death certificate kay medyo hapon na. Hindi Action marilis na ang bangkay kung wala persona sang palayag ni Hipilanggo angot sinusambit yang insidente nga pagpatay kay Ortega. Dugagan ta karon ng mga balita gikan diri sa Nokpo Action Rex. Ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang aksyon Eden Aboso kag nga to sining mga out of town reporters, no? May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sige, daligi lang mga kakson na sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligi lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanay sa kay Eden Escosora de Vinagracia. May lang pagpamate sa mga anak niya, si Glendel o Glenden, si Glenn, si Gelen, Glenniden, kag sa ilang amay si Glenn dira sa Bacolod. Halong sa pagbiyahe
from Eden sang Barangay Tapi, Kabangkalan. No? Lani Tolentino, listening from Barangay 35. Salamat gid Lani. Lunila Hoson Leoning. Ano niya problema man? Daligid lang Lunila Hoson Leoning nga. Sa kay Lunela Tarusan sa Corner Gatoslao, San Sebastian. Virgo September from Singapore. Thank you Gida. Virgo September. And Warlito Nisha, Donald Kabasag. Okay. Sa kay Dino Alik. May lang ang pagpamati. Merly Gonzaga. Salamat gid Merly Gonzaga. No? Kairos Flaque. Salamat gid. May lang ang pagpamati kuno sa bilog nga Negros. Thank you Kairos Flaque. And siling ni Lunila Hoson Leoning. Mayong udto sir. Pwede ko pangayo bulig kung ano ang mayo namon himuon sa kaso sa ngakon hinablos. Hiring lang na nga hiring hasta subong wala matabo nga hiring ti ano masya kabulan 5 siya kabulan nga ara sa presuan ano manulig mo ang ako lang daguro nga matugdal nila Hoson Leoning pangita ka abogado nga magauyat sang kaso sang nablos mo ni kay kon wala na abogado mabudlayan kasi na dapat may abogado na para maka file siya to appeal sa korte para mahiring na ang kaso sang imo sining hinablos muna Lunila Hoson Leoning. Bongbong Espigol, may lang pagpamati sa Purok Sambag, Barangay Lupisay na Morsya. Kay Restituto, Bantay Daya, our votes are sacred. Gani man. Okay, Kativer, salamat gida. Court Nathaniel De La Torre, sa Purok Dalunan, Asinda Guba, Central Maao. No? Jocelyn Erwin de Catoria Gonzalez, salamat gid. Jan Resisio, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Ray Flores Baryoga, Mr. Milili Oligo, salamat gid Mr. Milili Oligo, no? Okay, dari sa piyak naman, no? Sige, alang-alang, way na. Okay, sige. Karon naman ang iba na, mahinang kalaban, dalig ilang mga kaaksyon, standby yan ay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig,
Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO, wala man sang na-monitor nga mga aktibidad nga makatugas ang worst case scenario sa tiyempos ng eleksyon diri sa siyudad sang Bacolod. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Action rights wala sang may na-monitor nga mga aktibidad ang Bacolod City Police Office nga magkatugas ang worst case scenarios sa maabot nga eleksyon sa Mayo 9 diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Liberty Jape, bisan pa nga makabig batawhay ang siyudad sa Bacolod kung eleksyon ang paghambalan, wala sila nagakumpiyansa kag handa na ipatuman ang security kag deployment plan antes sa adlaw mismo kag pagkatapos sang eleksyon. Dugang pagin siguro man nga may police assistance desk ang tanan nga polling centers agad gilayon makaresponde kung may matabo nga insidente kag para man masiguro ang seguridad sang mga botante. Ginapangabay sang kapulisan nga magkooperar ang mga pumuluyo ilabi na pagpatuman sang health and safety protocol. Pamatinaton si Lieutenant Liberty Injape. Yes, Mayara, kita na on the day of the election, wala labot ng aton yung mga personnel man nga nagalibot. So, may ginadeploy kita nga personnel sa kada polling center diri sa may Bacolod City. No? So, hindi na sila magtubo sa duwa, pasaka lang ang aton nga personnel kada gid sa presinto. So, ara ina makita sa aton nga guwa lang sa polling centers, no? Hatag sa assistance. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Abuso. Una sa bitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib. Mapakadi City kita. Mga vote counting machines o kung BCMs nagabot na sa 2nd District, Sagay, Cadiz, and Manapla. No? Subong adlaw. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action rights abot na ang mga vote counting machine o BCM nga pagkagamiton sa sining lokal kag national kag local elections sa palabuton nga Mayo 9. Kalakip man ang mga ballot boxes nagabot na diri sa bahin sa siyudad sa Cadiz, siyudad sa Sagay. Kag lakip na gani ang saban mo sa mga plaka na sibilano na tonto ang naga-deliver wala sini iti cargo ini nga gin karga sa wing van. Kag nag-abot diri sa bahin sang Comelec sa siyudad sa Cadiz, sinigid lamang nga aga, mga pasado alas 8. Ang kalakip sini amo ang 148 ka mga VCM nga diri sa siyudad sa Cadiz, samtang ang informasyon nga turabaton 156 ka mga VCM naman ang napartiniser sa siyudad sang Sagay. Suno sa pahayag kaina ni Ma'am Jonah Cabanilla, ang amon election officer, nga ang mga BCM sila ang nagbaton, pero ang mga ballot boxes diri dalon sa bahin sang City Treasurer's Office sa kay Ma'am Tina Puntes. Nga mo ang custodian sa sini nga mga gin-deliver sa bahin sang Comelec o kon sa bahin sining eleksyon. Suno sa kay Attorney Jonah Cabanilla sa iya confirmation may kasara sini sa interview sang Action Radio. BCMs, yes. So, allocated na itong sa lahat ng mga polling precinct? 148 third precincts natin. Kompleto ho. Okay. So, may gagawin tayong testing dito, ma'am? Yes. The final testing and sealing is scheduled on May 7, 2022 at 9 a.m. At the respective polling places. So, sunod sa kay Attorney Jonah Cabanilla, ang pag-testing amo nang iya gi-mention nga pizza 7 sa bulan sang Mayo kag subong man pero sa iya nga may ara nga
iga-plastar man sila kung halimbawa may mga defecto gid man, pero as of now ang ilati gina-check pa man nila tanan-tanan ang managalabot, pero ginapayag man nga tinitanan good condition nga mga vote counting machine. Report hika sa syudad sang Cadiz para sa Aksyon BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa Aksyon Roger Gutierrez report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Standby anay Aksyon Nelson Patinio, Aksyon Arlo Ticar. Ang regular nga pag-supplement. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible. Banwa sang Calatrava, mga manunudlo ginpaydalom sang Commission on Election sa Banwa sang Calatrava sa final briefing bilang mag-serbia nga electoral board sa maabot nga elections. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, ang mga manunudlo sa Banwa sang Calatrava nagpaidalom sa unang adlaw sa final briefing mag-serve bilang electoral board sa maabot nga piniliay sa bulan sa Mayo 9. Ang final briefing ang ginapangunahan ni Acting Election Officer Larry Belos ang COMELEC sa Banwa sang Calatrava. Sa unang adlaw sang briefing 18 sa 40 ka mga barangay kung sa diin ang mga manunudlo ang na-assign bilang electoral board ang ginpaidalom sa final briefing sang COMELEC Calatrava. Ginapahayag ni Belos nga ang mga manunudlo ang download pa ang ginpaidalom sa 3 ka adlaw nga training sa idalom sa Department of Science and Technology o kon DOST kag Commission on Election sa paggamit sa vote counting machine o kon VCM nga pagagamiton sa eleksyon. Dugang pa ni Belos Action Rex nga handa na ang mga manunudlo nga magdumala sa panahon sang eleksyon. Iya pa ang ginadugang sa karon nga adlaw mag-aabot man ang machine kag election paraphernalia sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa Banwa sang Manapla. Most wanted person nagapangatubang sang kasong rape nadakpan sang kapulisan kag isa ka shooting incident nagluntad man sa among Banwa. Suspect sang krimen nagkapalagyoho. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Action Rex, isa ka most wanted person sa Banwa sang Manapla nga nagapangatubag ini sang kaso nga rape ang natigayon ini nga nadakpan mga takna alas 5:30 sang aga dira sa may Hacienda San Vicente, Barangay Purisima, Banwa sang Manapla.
ang suspect nga nagapangatubang sang kaso nga rape ginkilala nga amo si Joselito Luciendo Ibarrientos, 25 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuluyo sang nasambit nga lugar. Din ini siya ang natigayon nga nadakpan sa mga elemento sang Manapla Municipal Police Station pinaagi sa pagpamuno ni Police Captain Ginic Bermudez, ang hipi sang Manapla PNP. Natigayon nga nadakpan ang suspect pinaagi sa isa ka warrant of arrest for violation sang kaso nga rape sang Article 266 Section 1 Paragraph D sang Revised Penal Code as amended by Republic Act 8353, Rape with Least Serious Physical Injuries. Ang nasambit nga sospechado ang nagapangatubang sang kaso numero 13362-40 sa idalom sang sala ni Honorable Judge o ni Honorable Dana Chongson Trosio, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 40 sa siyudad sang Silay, nga napitsahan ini Marso 2, 2022. Ang nasambit nga suspect ang ginaligar nga buot kuntani maghimulos sadto sang isa ka biktima nga babayi nga nagapangidaron sang 63 anyos, apang ini ang nakatigayon nga makapalagyo sang buot kuntani nga pagahimuslan sang nasambit nga sospechado, samtang ang korte ang wala naman sang ginrekomendar nga piyansa batok sa sospechado nga sa karon yara na detiner sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Sa pihak nga bahin Action Rex, isa ka shooting incident ang nagluntad mga tak na alas 5 imidya sinigid lamang nga aga dira sa may hasyenda na Pungulan, Barangay Tortosa, Banwa sang Manapla. Ang nangin biktima sang nasambit nga shooting incident ginkilala sa kay Rinaldo Villacampa Ihalea, 41 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo sa nasambit nga lugar. Din ini siya ang nakaangkon sang tilas tugas sang pagluthang sa nalikod nga bahin sang iya sining nga lawas inituga sang isa ka armas luthang nga ginatawag solpak. Ang suspect sa nasambit nga krimen ang ginkilala nga amo si Jerry Madi Hanon Itreste, 39 anyos edad, isa ka soltero kag pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Suno sa pagpanghusisa sa mga tapo sa Manapla PNP nga ang nasambit nga biktima kag ang suspect ang nagainom-inom ini sa isa ka puluyan nga ginapanagyahan ni Elvira Madihanon, kag kung sa diin nagaluntad ang isa ka mainit nga pagsinabtanay sa tunga sang biktima kag sang suspect kag sang ulihi. Ang biktima ang nagsumbag ini sang madamo nga beses sa suspect, rason nga ang suspect nagkuha ini sang isa ka solpa kag gintiro ang nasambit nga biktima. Pagkatapos nga nahimo sang nasambit nga suspect ang krimen, ini siya ang nagpalagyo sa wala nahibaluan nga direksyon nga kung sa diin suno sa report ginapatigayon naman karon ang manhunt operation sa nasambit nga sospechado. Ang nasambit nga armas luthang ang natigayon ini nga na-recover sa mga kapulisan sang Manapla Municipal Police Station, samtang ang biktima sa karon yara nabulong o kung ginabulong sa may Teresita Halandone District Hospital sa siyudad sang Silay. More information nagikan sa Banwa sang Manapla sa EB Magaluna, mabatian sa pila ka mga news and public affairs program sang Action Radio Bacolod. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Arlo Tikar. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation na mo siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon. No? Ariyo gintingob nga porsa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. I-quality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drugs Administration. Magtumar lang at dawadlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang si kayong lawas naton mga kaaksyon. No? Para sa dugang sining kasayuran, sarang lang mag-text o magtawag kay Doc Crispinico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ninyo sa Hopewell Marketing, Cresmar Pharmacy, GDN Pharma, Parmasya Idcaro, kag Parmasya Juarez diri sa siyudad sang
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sa listahan sa mga kandidato kag maghimo sa Son Radyo Philippine Standard Time launa 36 ang aton oras mga kaaksyon, no? Alang-alang nagita sa tiyempo daw hindi na mahilot pa. Sige, buwas naman ang way ta malabutan pa buwasan ta lang ini mga kaaksyon diri sa aton siling pangalagad sa aksyon BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton, igasunod na sa diligid lamang madugay. Sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo na ba diyan ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita?